Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. May mga lugar na nga nabalikan sa supply sa tubig matapos ang pila ka bulan. Hindi kasunod sa pagpasulod na sa tubig gikan sa Buro-Buro Springs sa Alangilan, pakadto sa mga pipeline sa Basiwa Prime Water. May report si Nico Delfin. 3 ka bulan nga nagaanto si Glorieta Natavio sa Barangay 27 sa Bacolod bangod wala nagalabot sa ilagripo ang tubig sa Basiwa Prime Water. Pero sang Lunes pa lang, nabatyagan niya na nga nagaamat-amat na tubod ang gripo kon adlaw hasta nga sang sinila nga Webes. Halos wala na nagauntat ang supply sang tubig. Siyempre lipay ka Sang way pa kadaan na nga nagatubod. Gabakal pa kami na di sa neighboring di nga buwan nga may tubig. So isang uro ka adlaw may 50 pesos lang may bakal kami. Pati ang kalidad sang tubig ang nag-ayuman. Hindi ka na magkulaw, bukta, sang panalod. Panalod sang tiya. Ang Barangay 27, isa lang sa mga areas nga madata sa atong leakage bangod kadamaan sa mga konsumidor. Ang nagautod sang linya sang water hose malapit sa kontador kung wala na nagalabot sa ila balay ang tubig. Gina-open nila sa patagit sa kontador. Tungod nga wala sang ano na panawag, wala pala sang persa, wala nga makasupply sa ano. Di kami di ay kung mablihan na nila, nautod mga untati sa amon, di bakal naman kami da sa ila eh. Hindi man actually pangawat, gagi man kontador. Gagi sa kontador? Gagi kay kung may ara, yang nga makuha da nga wala gagi sa kontador, ginabingkal man namon. Ginapaabot nga sa masunod nga inadlaw, mapalabot ang dugang nga supply sang tubig sa Eroreco sa Barangay Mandalagan, Villa Angela Subdivision sa Barangay Villamonte, Villa Ramos kag Hervias. Amat-amat naman nga nabatyagan ang dugang nga supply sang tubig sa Barangay 28, 29 kag 30. Ini matapos nga ma-inject na ang tubig gikan sa Bukal-Bukal Spring sa Alangilan padulong sa mga pipeline sang Basiwa. Ining resulta sang Water Summit yung patawag ni Mayor Albi Benitez, damlag pa kundi nakasugta ng pag-source out sang 5 MLD o kon 5 million liters a day nga water supply bangod nagdangat na sa 20 MLD ang kakulang sang water supply sa Bacolod. Nico Delfin para sa DGCast Negros.